Sa number 10, si Anay Don Salvador Benedicto Mayor Cynthia de la Cruz ang nagtaliwan sa higit lamang nga hapon. Iniging kumpirma sang iya anak na si First District Board Member Lawrence Marksland de la Cruz sa lamang unto nagtaliwan si Anay Mayor Cynthia. Sunod sa board member, mga 3 man katuig nga nagpaydalom sa hemodialysis ang iya nga iloy. Sang Miyerkules, samtang nagpaydalom sa hemodialysis, nag-hemorrhagic stroke ang Anay Alkalde. Nagpangalagan bilang alkalde si Cynthia sa sulod sang 9 katuig o kung 3 ka termino sunod sa kay Marksland. Ini sa tuig 1998 to 2007. Kag naging vice alkalde naman siya sa 2007 to 2013 sa 3 man ka termino. Sa Facebook page sang DSB-LGU, madamo sa mga nagpabutsyag sa pagpakig-unong sa kasubo sang pamilya de la Cruz sa pagtaliwan sang Anay Alkalde. Ginaplastar pa sang pamilya ang detalye sa haya ni Anay Mayor Cynthia. Nagapakig-unong ang Digicast Negros sa kasubo sang pamilya de la Cruz.